Ginpasa na sang Department of Public Works and Highways o DPWH sa Office of the Ombudsman ang tanan nga mga computer kag mga files ni anay DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral. Sunod sa DPWH nga ang pagpasa sa mga files ni Cabral ang kabahin sang pagsunod sa Sabina Duces Tecom sang Ombudsman nga nagasugo sa ahensya nga ipagwang tanan nga computer sang nagtaliwan nga opisyal sang gobyerno. Ginpangunahan na DPWH Undersecretaries ni Caso Conte, Arthur Bisnar, Ricardo Benabid III kag Charles Calima Jr. ang pag-turnover sa Ombudsman nga mo nagapatigayon sang investigasyon batok sa government officials kag pribado nga mga individual nga naangot sa flood o flood control project anomalies. Nalakip sa turnover ang mga dokumento kay ibahan nga request for consideration sa pagprograma sa National Expenditure Programs sa nagligad nga pulo ka tuig. Ginpasiguro man sang ahensya nga magkakooperar ini sa otoridad kag sa iban pa nga ahensya nga nagauyad sa investigasyon. Samtang ginkumpirma naman sang Philippine National Police nga nagpositibo sa antidepressant nga bulong ang lawas ni Cabral ining nagwa sa initial nga toxicology report halin sa PNP Regional Forensic Unit Cordillera Administrative Region sa dinang positibo ini sa cetalopram nga isa ka antidepressant nga bulong. Ang nasambit man nga bulong ang na-recover man sang kapulisan sa ilagin panigan nga pag-ibisigar sa kwarto sang hotel kung sa diin ng tiner si Cabral sa Baguio. Base man sa investigasyon nga wala sa nakitaan nga histopathological examination o terminal diseases sa lawas ni Cabral. Una na nga ginkumpirma ni Interior Secretary John Vic Remulla nga base sa ilenisal nga pagbusi sa isa kamatayon ni Cabral nga nagpangin matay ini pagi sa paglumpat sa pilas sa Cannon Road sa Benguet.